Hala nyo gid mga pulis nga matambok gin paandaman sang tagpamuno sang NOC-PPO. 1 cup price per meal ginaduso sa kapulisan sa probinsya. Yaring balita nga aton gintutukan. Sa regular nga flag racing ceremony sa Camp Alfredo Montelibano kahapon, wala pugong-pugong si Brigadier General Rene Pamuspusan nga sitaon ang mga pulis nga tambok kag ang mga mahilig magsulob sa ugis ka uniforme. I will be directing our regional health officer to be going around and measuring every PNP personnel of PRO6. Bangod diri, ginaduso karon sa kada pulis sa probinsya ang 1 cup of rice per meal. One time nagkandak ako ng inspection, nakita ko mataba. Nirelieve ko agad, nilipat ko dito, araw-araw pinag-jogging ko yan. Pero talagang ayaw nang pumayat kasi siguro na-develop na yung fat. Nagakaangay ang waistline na 32 tub 34 sa mga lalaki nga pulis depende sa height, ilabi na sa mga nagabugat 55 tub 58 kilos. Agud mas mangin epektibo ang ila kampanya. Regular nga ipatuman ang athletic day kada semana kung sa diin magazumba, dalagan kag ballroom dancing ang kapulisan. May weigh-in kag liwat nga takso ng hawak sa kapulisan matapos ang 3 ka bulan. Ang mga mapasawan nga magniwang ang mangin subject sa mas mabugat nga training. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.